Mga Ginoong Bacolod nga may madamong advokasya kilalahon sa siniistorya. Isa ka communication student, isa gikan sa aviation school, kag isa ka call center agent. Silang tatlo sa mga Ginoong Bacolod 2019 title holders nga maluwas sa good looks. May ginadusuman nga advokasya para sa syudad. Do not underestimate yourself because every one of us has potential to be a king or queen. No matter how small you are, no matter how less attractive you are. Bilang Ginoong Bacolod Ambassador, luyag ni Joshua ang tutukan ng charity programs sang ila organisasyon. Si Dran Reb naman ginakabig nga responsibilidad ang titulo. Pagi sinay maka-inspire ko sa mga tao, kag sa mga fellow ko nga kamakaydaron. Si Fritz nga isa ka customer service representative. #feeling blessed sa suporta sa maabyan kag pamilya. Damo nga opportunity ang ma-open sa imo as long as ara lang gid ang drive kag ang passion sa imo, sir. Tirtuyos ang pageant nga ikampanyang youth empowerment kag suportahan ang social kag tourism efforts sa Bacolod kag Masskara Festival. Ma-render ginato ng services like humanitarian services sa aton nga mga uto diri sa syudad sang Bacolod. Follow and try to catch their dreams. Don't mind what people say. Ang mga Ginoong Bacolod ang magalibot sa mga kabarangay sa syudad agud isulong ang ilang mga nagkalain-lain nga advokasya pamatuod sang ila pagkabalaka. Upod si Reynald Castillo, Adrian Prietos. 1 Western Visayas.